Sa ngalan ng Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos ng Amay, nga makagagahong sang tanan, mabubuhat sang laik sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga atong Ginoo. Agin panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kaginlubong, nanaog sa mga minatay, sa kitatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayad sa langit, kag naglingkod sa tuosang Diyos nga Amay nga makagagahong sang tanan, gikan dito, magakaripa siya liwat sa paghukom sa mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, kag sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa tuig sa mga katuigan niya tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan niya kalag sa langit, labi na gid ang may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing na Maria, lisua kami nga makasasala. Pamalandungon naton ang mga misteryo sang Santo Rosario. Ang una nga misteryo sang kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa Getsemani. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa insuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanan nga kalag sa langit, labi na gid ang may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing nga Maria, lisua kami nga makasasala. Ang ikaduha nga misteryo sang kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa isa ka haligi nga bato. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa insuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan nga kalag sa langit, labi na gid ang may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing nga Maria, lisua kami nga makasasala. Ang ikatatlo nga misteryo sang kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok nga korona kay Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa insuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa tuig sa mga katuigan niya tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan niya kalag sa langit, labi na gid ang may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing na Maria, lisuwa kami nga makasasala. Ang ika-apat ni misteryo sang kasakit, amo ang pagpasa ni Jesus sang krus. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginarian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kagdili mo kami padaog sa panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutsyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa insuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa tuig sa mga katuigan niya tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan niya kalag sa langit, labi na gid ang maidako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing na Maria, lisua kami nga makasasala. Ang orihi nga misteryo sang kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyantag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa insuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan nga kalag sa langit, labi na gid amay dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing nga Maria, lisua kami nga makasasala. Maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis kag nalauman namon. Maghimaya ka nga nagapangalaba kami sa imo, mga pinanobol nga anak na Eva. Nagapangakol kami sa imo nga nagabako ang nagatangis diri sining dutang luhaan. Gani, mag-alampot namon, iningig mo sa amon ang inang matamong maluluyon. Kagung sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus bunga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o minatlugon, o matamis ulay ni Maria. Igampo mo kami o santos ng Iloisang Diyos. Agud mangintakos kami sa mga pinanugan ni Jesu Kristo na amon Ginoo. Amen. Pangamuyo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw sang imong bugtong anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabayeng ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga mistero sang Santos nga Rosario ni Maria Berhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaad bagay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen.